Mga puso, Office of the Civil Defense, 6 CAG Regional Incident Management Team nagpadulong sa Bacolod City matapos nabaton ang mga reklamo na tuhoy sa pagdagsa sa mga registrants sa USLS Coliseum. Pagpatuman sa health protocol sa Bacolod City Comelec, pasado bala? Yaring balita ang atong gintutukan exclusive. Nakalabot sa pamunuan sa Office of the Civil Defense 6, CAG Regional Incident Management Team ang sitwasyon sa pagdinaguso sa mga maparehistro sa naglain-lain na complex sites. Humalin sa malabang linya sa kilid ng Bay Center. CAG sa mga mall, CAG ang komosyon sadto sagwa sa USLS Coliseum. Subong adlaw, nagpatigayad sa surprise inspection ng OCD6 ng RIMT sa syudad pila ka adlaw antes magtakop ang registration. We also take this opportunity diri sa Bacolod City to check ang ila sini nga venue. Kung bala we are being na-follow man naton sa subong ang mga minimum public health standards naton diri sa venue, kung ano ang mga gina-implement pagid sang COMELEC diri in order to cater kay bala naton nga madamo-damo ini sila permi ang nagapila. Rekomendasyon sa OCD nga hugton pa ang pagbantay sa guwas ng USLS gates kag pag-appoint sa COMELEC staff nga mapainsyende sa mga nagapabilin sa gwa apisar tapos na ang tagtagan ng isang numero. Sa pabangkot kun bala pass o kun fail ang COMELEC Bacolod, santo sa ila surprise visit. We can say that na-pass Manila ang ginaano subong no gina-implement, but with some few recommendations lang gid man para sa ila. Ay hindi man kita kambal nga failure siya because as we can see ang ila sini nga pag-implement diri sang voter registration is very smooth man. Masobra sa 320,000 ka mga bagong registrants ang naproseso sang COMELEC Bacolod. Mas mataas ini sang sa 312,000 registrants nga naprobahan sang tinaligdan nga eleksyon. Pag-ako sang COMELEC, hindi nila matutukan ang tanan nga nagalinya. Ila binakon kaagahon kung sa di nagaumpisa ang pagdugok sang tawo. Paningdugan sa COMELEC, wala sila nang impabaya. Sa announcement naton, usually ginahambal naton ti kamo mismo sa kaugalingon nyo. You have to observe that kati for your own protection also. Magluwas sa Bacolod City, magapadulong man ang OCD sa iban pangabahin sang Negros Occidental ug Siquijor kung ginatutukan man sa mga LGU ang pagpatuman sa health protocols sa mass vaccination, COMELEC registration kag iban pa nga essential activities. Nagapadayon man ang voters registration sa mga mall sa Iloilo City. Sunod sa COMELEC Iloilo City, magapabilin ang pagparehistro sa dako nga mall sa city proper humalin alas 8 sang aga, tubtob alas 5 sang hapon. Sa datos ng City COMELEC, halin September 6, tubtob kahapon, nagdangat sa 27,154 ang new registrants ng syudad. Target nga malabot ang 330,000 ka mga botante, lakip na ang mga bago lang ang nakaparehistro para sa May 2022 elections. Opod, Kirinal Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.